Nagapadayon ang Iloilo City Social Welfare and Development Office sa pag-manage sa isang kaso sang apat ka mga estudyante nga nag-inaway sa gwa sang Mandurriao National High School sang Hunyo 9, isa kadlaw lang matapos ang opisyal nga pagbukas sang klase. Sa interview sang Bombo Radio kay Merlin E. Gison, Assistant CSWD Officer, iyagin pahayag nga magapaidalom sa Social Welfare and Development Office sa Mandurriao District ang isa sa mga kabataan nga residente sang barangay Navais sa Mandurriao, Iloilo City. Samtang iga-refer naman ang tatlo ka mga kabataan alin sa barangay Suok sa CSWDO Arevalo District. Suno kay Gison, iniagod nga mabantayan kag mahatagan sang nagakaigo nga mga tikang agod mabuligan nga mas mangin maayo ang mga kabataan. Magasunod naman ang paghiwat sang case conference nga pagatambungan sa mga social worker. Kaupod ang mga ginikanan sang apat ka estudyante kag mga representante sang BCPC. Iniagod nga masiguro nga hindi na maliwat ang paghangkatanay sa mga estudyante kag ukon mga estudyante kag malikaw man ang mga ini sa mga kaangay nga insidente. Nagapahanumduman ini sa mga ginikanan nga mas mangin responsable gid sa pagbantay kag pag-atipan sa ilang mga kabataan agod nga mapalayo ang mga ini sa mga kinagamo. Ang bata nga from Mandurriao District, so it will be managed na ni Mandurriao District in coordination with the parent and of the BCPC of the barangay. While ang bata naman nga taga Suok is gi-refer sang aton social worker sa Arevalo District since barangay Suok is part of the Arevalo District. So ang ginahimo na siya naton ma'am actually is that ang mga kabataan will be, since nga ang parent nila ara, so ang ginahimo na naton is automatically ginabalik naton siya sa parent for immediate supervision and guidance. But on the part of the social worker naton, so gina-case manage na siya. So probably may na-schedule nga case conference to be attended by our social workers from Mandurriao and Arevalo.